Sa number 6, temporaryo nga road closure sang Father Ferrero Street sa Bacolod City ang ginaduso agud tumabutangan sang pasilidad sang tenants sang Manukan Country. May report si Nico Delfin. Bangod magamay para sa mga tenants sa Manukan Country ang ilang nga salayluhan nga temporary facility ginduso ni Mayor Albi Benitez nga mapatuman ang partial road closure sa Father Ferrero Street agud nga mas mapalaparan nila ang ilang nga stall sa reclamation area. Ang Asan Prime Holdings Incorporated ang nag-construct ng temporary facility sa parking area sang mall. Libre ang renta para sa mga mag-asylong nga tenants halin sa Manukan Country. Ang ilang reklamo is kulang kuno ang ilang space nga gina-allocate sa SM para sa ilang mga customers. Sabi ng mga iba ng mga tenants, lagpo ang ilang lugar. Ginsiling ni Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse ng Konseho, pahanugutan nila bisan ng mga tenants nga wala pa nakabayad sang utang sa syudad nga makasaylo. Inegod nga masuguran sa ngasang PHI ang pagdemolish ang daan nga Manukan para sa joint development project sini sa reclamation area. So duha both gani mo, may ara sila nga dedicated to their own units or stalls. At may ara pagid nga common areas. So do extension. Do extension pagid. Amo nang ginanamin ni Mayor nga ipa-close ang road. Ang tunga lang kay of course kinalang obrahan da sang daw way man, one way nga makaagim ng gihapon ang mga salakyan. So if there are any complications sa pag-transfer, kung may ara nga hindi gusto, I'm open to bidding out the stalls. Ang City Legal Office ang damlag nag-issue na sang notice to vacate sa mga tenants nga gintagaan sang deadline nga magbiya sa Manukan antes sang Hulyo 5. Sa 26 ka mga tenants, 19 ang nagpamalibad nga magbaton sang notices kag kadaman sa ila. Mas luyag magpabilin sa daan nga Manukan Country. Nico Delfin para sa DGCast Negros.